Na mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabuti. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Mayong hapon, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo niya pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yan nagabagang mga balita. Diri sa Bombo News and Views, afternoon edition. Subong adlaw, Webes, petsa 12 sa bulan sang Mayo sinitig 2022. Kagaroon sa ilo kita sa ato niya mga headlines. Mga manunudlo sa Bacolod nagalawom sang pinakamaayos sa DepEd sa pagpungko ni Presumptive Vice President Sara Duterte bilang sekretary. Public school teachers sa syudad nagalaom nga matuman na ang promisa sa ilang nga saka sa sweldo. Kampo ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez magarespeto kay Mayor Linardia kung maga-file ni isang electoral protest. Traffic enforcers sa Bacolod maga-duty pa tubtob sa Hunyo 30. Honorarium sa mga manunudlo nga nagserbe bilang electoral board iga-release sa sulod sang 15 ka adlaw matapos ang eleksyon. Preso sa Talisay City Police Station nakapalagyo, wala pa nadakpan liwat.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa tak ng alas 5 sang hapon. Amuyad to mga kabumbong ato nga mga headlines, kag karon sa ilo nakita sa mga detalye na sa ato nagapanguna mga balita upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Lianizil Minardo. Kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon sa ilo nakita sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita. Hoping for the best o kon maayo nga pagdumala sang Department of Education o kon DepEd ang ginapaabot sang grupo sa mga manunudlo sa Bacolod sa pagpungko ni Presumptive Vice President Sara Duterte bilang sekretary sang DepEd. Ini ang kasunod sang announcement ni Presumptive President Bongbong Marcos kagabi nga nagpasugot si Duterte sa iya nga tanyag nga mangin sekretary sang DepEd. Sa interview sang Bombo Radio kay Richard Hilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, nagahulat lang ang mga manunudlo sa plano sang masunod nga administrasyon kay magasunod man ang mga maestra kag maestro. Suno kay Hilangre, the best ang ginalauman nila sa presidential daughter. Ilabi na nga bataon kag strong woman si Sara kon si Mayor Sara. Ginpaabot man sa mga ini ang reform sa DepEd nga para sa kaayuhan sa mga manunudlo kabangod kinaandan na nga reklamo sa mga maestra ang pagliwat sa mga ginapatuman nga programa apang hindi man ini ang husto nga reform. Suno kay Hilangre, nagalaom sila nga ipatuman ang matuod nga nationalism bangod ini ang kulang sa subong nga educational system. Suno diri mas maayo gid kung independent ang Pilipinas. Sara Duterte is young, very aggressive, a strong woman. So we hope for the changes, mga reforms na she will leading sa DepEd, and then ginasigahon natin at ini sa kayuhan sa aton educational system. Sa matutupod na pag-revamp isang aton educational system. Ang kabayan sa pagpayag ni Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Nagalaom ang mga manunudlo sa syudad sang Bacolod nga masakaan ang ilang nga sweldo sa idalom sang pagpamuno na Presumptive Vice President Sara Duterte bilang incoming Secretary sang Department of Education. Sa interview sang Bombo Radio kay Richard Hilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, ginpromisa ni President Rodrigo Duterte sang tuig 2016 nga pasakaan niya sang 10,000 ang sweldo sa mga manunudlo apang 2,000 lang ang ila salary increase. Bangod bata man ni Duterte si Mayor Sara, nagalaom si Hilangre nga mahatagan sang pagtamod sang benepisyo sa mga manunudlo. Nagalaom man ang grupo sa mga manunudlo nga respetuhon sang Presumptive Vice President ang sentimento sa mga manunudlo sa tion sang rally. Ginapaabot man ni Hilangre ang pagpatuman sang disiplina sa mga kabataan sa eskwelahan. Ginalauman man sini nga mahatagan sang pagtamod ang matuod nga kasaysayan sang Pilipinas agod mapulutan ini sang leksyon kag hindi lang pag-i-revise. Ay ang iyang amay sa to si President Digong nangako sa 2016 nga ingkisa niya ang salary sa teachers to 10,000. Wala ina matuman ni President Digong, almost 4,000 lang. So medyo makuanta ni Guro makontinue kag maalungay si Deputy Secretary Inday Sara nga ang imo amay do medyo ang imo manlula kanto ng teacher. So we hope nga ipadayon mo ini. Ang kabayan sang pagpahayag ni Richard Hilangre, presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation. Ginapaabot man ang pagpasarsang layingan magamando sang mandatory military service para sa mga Pilipino sa tiyon niya magpungko si Presumptive Vice President Sara Duterte bilang Department of Education Secretary. Madumduman nga sang campaign period ginpahayag ni Mayor Duterte nga luyag sini nga ipatuman ang mandatory military service sa mga Pilipino pag-abot sa edad nga 18 anyos kay gini ang magalawig sang duha ka tuig. Sa interview sang Bombo Radio kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, wala sang malain sa mandatory military service basta gamiton lang ini batok sa mga foreign invaders kag hindi sa kaangay nga Pilipino. Ang iyang programa nga daw medyo compulsory military training, so wala man nadaya sa malain kung inisya na tigana for foreign invaders. Correct. So, kung tigana sa pareho naton nga mga Pilipino, tiga medyo kita nga teachers hindi kita manamihan na magtanaw, no?
Ang kabayan sa pagpahayag ni Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation, kadungan sini nagalao man si Hilangre nga mangin science-based ang makatulod sa Pilipinas para sa industrialization. Suno kay Hilangre nagasalig ang Pilipinas sa importasyon sa agriculture products bisan agricultural man ang Pilipinas. Sunod diri kuntani mahatagan sang pagtamod ang sektor sang edukasyon ang matuod nga kinahanglanon sang aton nga pungsod. Nagbalibad ang kampo ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez nga magpadalom sa mga plano ni Mayor Bing Leonardia matapos malutos sa eleksyon sang Lunes. Suno kay Attorney Bong Dilag at ubangon nila ang electoral protest kung nag-file ginman si Leonardia apang hindi niya inipaghatagan sang dako nga pagtamod. Suno diri kinamatarong ni Leonardia ang pag-file sang electoral protest sa karon nagatutok ang kampo ni Mayor-elect Albi Benitez sa transition angod sa pagpungko sini sa Hunyo 30 sang udto. Subong wala pa sang formal appointment si Dilaga pang nabutang naman ang iya pangalan sa transition team nga gintukod ni Benitez. Ang nasambit nga team ang pamunuan ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Aminado ang pinuno sang administrative section sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw nga magadepende sa administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez kung sino ang kakason o kung iga-retain nga traffic enforcer sa syudad. Sa interview sa Bombo Radio kay Dennis Perma, magaserbe pa ang mga traffic enforcers tubtub sa Hunyo 30. Bangod magadepende sa masunod nga administrasyon kung saan daysin o naman ang kuhaon nga job order casuals. Sa karon ang bitaw ang mayara sang 483 ka job order nga traffic enforcers kag 26 lang ang regular employees. Suno kay Perma, wala pa sila nakaistorya sa transition team sang Albi administration. Angot diri sang Martes aminado si Perma nga jutay lang nga traffic enforcers bangod sila ang nakapoy kag naglain ng pamatsyag matapos ang 24 oras nga duty sa mga polling places. Kahapon ginsapol na ni Perma ang mga traffic enforcers kag madamo naman sila nga nag-duty. Actually, ma'am, since we until June 30 na lang tanan nga bitaw traffic enforcers. Now excluding na ang 26 ka 26 ka regulars, no? Mga traffic aid 1 ta. So until ang status naman gaara kya po na tawo na to either still on duty. Ang kabayan sa pagpayag ni Dennis Perma, ang chief sang administrative section sang Bacolod Traffic Authority Office. Ginaproseso na sang Commission on Elections ang pag-release ng honoraria sa mga miyembro ng Electoral Board nga nagserbe sa eleksyon sa Lunes. Suno kay Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar nakabutang sa Election Service Reform Act, kinahanglan nga mabayaran sa Electoral Board sa sulod sang 15 ka adlaw matapos ang eleksyon. Ang chairman sa Electoral Board ang makabaton sang 7,000, ang mga miyembro naman sa Electoral Board ang makabaton sang 6,000 samtang ang DESO ang makabaton sang 5,000 kag ang support staff kag medical personnel ang makabaton sang 3,000. Mayara man sang dugang nga travel allowance nga 2,000 para sa EB members. Ang DESO technical support staff ang makabaton sang 1,500 nga communication allowance samtang ang DESO electoral board members kag support staff ang makabaton sang 500 COVID allowance. Kung sila naman ang nagtaliwan in the line of duty, sila ang makabaton sang 500,000 pesos. Suno kay Salazar, mayara sa bastante nga pondo ang COMELEC para sa mga honoraria. May advisory naman ang Bureau of Internal Revenue nga hindi exempted sa buwis ang honoraria kung sa diin 20% ang tax para sa DepEd personnel nga naga-income sang 250,000 pesos kada tuig pasaka samtang 7% naman sa private individuals. Actually, ang BIR has already ruled long before pa nga ang honoraria is part of the income, and under the ESRA law it's not mentioned nga exempted siya from income tax exaction. Well, actually it's not 20%, kay TV 20% for those earning 250,000 and up nga government employees. Ang kabayan sang pahayag ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar.
Apisar nga manubo ang boto ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Negros Occidental kung ipaanggid kay outgoing Vice President Leni Robredo. Dako gihapon ang pagpasalamat ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga Negrosanon nga nagbutar dire. Naibaluan nga si Ferrer ang campaign leader sa unit team sa Negros Occidental. Gin-congratulate man sang Vice Gobernador ang kadalagan ni Bongbong Marcos kadungan sa pagpasalamat sa mga nagsuporta sa iya. Dako man ang pagpasalamat sini sa 28 ka mga alkalde, kasubong man sa mga kongresista nga nagtindog para sa unit team nga dako nga bagay para sa ila. Naibaluan nga hindi ka nga isang 2016 elections nga dako ang gap sang nakuha nga boto ni Robredo kay Marcos. Subong nga eleksyon ginapakamaayon ni Ferrer nga gamay na lang ang diferensya nga yara lang sa masobra 8,000. Ginkontak man ang Vice Gobernador sang National Campaign Manager ni Marcos nga nagadayaw sang mas dangin maayo nga performance sa probinsya. Sunod sa Vice Gobernador karon nga natapos ng 2022 elections, magabalik naman ang mga ini sa regular nga pagtrabaho. Sa taga-Negros, those who supported the candidacy of Bongbong Marcos. Essentially, I owe to these public officials, the mayors, the 28 mayors, and then the congressmen, dako na naiya nga faktor. The National Campaign Manager of BBM texted me, napakaganda ng result compared to 2016. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ginapanindugan sang political analyst nga ang resulta sang 2022 elections ang nagahatag sang mensahe na tuhoy sa kredibilidad sa mga survey firms. Madumduman nga antis pa man natapos ang eleksyon, madamo sang nadulaan na sang pagsalig kag wala na nagapati sa mga ginapagwa nga surveys partikular na sa social weather stations o kan SWS kag Pulse Asia. Pahatag ni Attorney Jumax Ortez nga kon hindi matuod kag hindi masaligan ang mga survey platforms, tanan nga mga survey groups ang magabankrupt na. Sunod sa abogado, ang surveys nagagwa sa nga damlag lang ang nakumpirman na nakabase kung ano ang mga resulta sang eleksyon kaangay sadtong 1992, 1998, 2004, 2010 kag 2016 presidential elections. Dugang pa ni Ortez nga nakita man sa resulta nga ang pagkontra kay outgoing President Rodrigo Duterte ang magresulta sa pagkadagdag bangod ini ang popular gihapon nga presidente. Kalakip sa mga nagakontra kay Duterte Sunday Richard Gordon nga nadagdag sa number 22 sa senatorial standings, Antonio Trillanes nga yara sa number 21 kag Laila de Lima nga nataktak sa number 23. Sa mga resulta sa eleksyon, minsahe na ini para sa presidente nga ang survey ng liga dia hindi mapatihan. Kung nagdaog si Leni sa sini nga eleksyon, wala sang survey firm nga mag-exister. All of them will become bankrupt. Nobody will believe them. Because hindi gali reliable yung survey. Hindi nga mapati kapasinaya sa dason nga eleksyon. But then again, ato nga survey ng SWS kag Pulse siya, gin-confirm naman liwat sang resulta sa eleksyon. Ang kabahin sang pahayag ni Attorney Jumax Ortez. Sarang makafile sang petition sa Korte Suprema ang apat ka mga nag-file sang disqualification case batok kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. Bangod apang ginbasura sang Comelec and Bank, apang suno kay Attorney Jumax Ortiz, samtang ini ang ipasaka pa lang. Sigurado na nga magapungko si Marcos bilang presidente sa Hunyo 30. Suno sa abogado, hindi pa mahibuluan ang dalagan sang kaso bangod may posibilidad nga maglain ang desisyon sang Korte Suprema sa ruling sang Comelec and Bank. Kaangay kay Grace Posado nga gindeklarar sang Comelec and Bank nga foreigner kag disqualify sa pagpapili bilang presidente apang pagdangat sa Korte Suprema. Ini ang gindeklarar nga natural Filipino citizen apang hindi man malipod niya ang presidente ay maka-impluwensya sa desisyon sang Korte Suprema. Ilabi na nga sa mga Chief Justices, 13 diri ang appointees ni outgoing Presidente Rodrigo Duterte, samtang 3 lang ang appointees ni late President Benigno Noynoy Aquino III. Patag ni Ortiz nga wala sang mangin problema kung hindi ma-disqualify si Marcos apang kun ang ruling sang Korte Suprema ang magapabor sa disqualification case. Ini ang wala sang mahimo kundi ang manaog sa pwesto. Bungod sinima, bakante ang pwesto sa pagka-presidente nga sakaan naman ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio. Santo naman sa konstitusyon, in kaso nga mabakante ang Office of the Vice President, ang magapungko diri amo ang Senate President.
Kung nga ipasaka ini sa Korte Suprema, in the meantime, nagapungko siya presidente. Kung nagapungko ka presidente, ayan, why ka-influence dira sa Korte Suprema? Let us first study, baloon, kung ano ang komposisyon sa Korte Suprema. 15 na sila, Bongbong Pons, the justices. Ang 13 na sila was appointed by Duterte. Ang 3 nga nabilin, yan ay ni Pinoy. In short, kung magsaka gid man ini sa Korte Suprema, ang possibility is ma-disqualify pa si BBM or hindi siya ma-disqualify. Ang dugang nga pahayag ni Attorney Joe Max Ortiz. Ginapangita pa ang preso nga nakapalagyo nagikan sa custodial facility sang Talisay City Police Station kahapon sang aga. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan, hepe sang Talisay City Police Station, nagpakuno-kuno si Arnel Ocaña sang Barangay Kabatangan Talisay nga nagasakit ang iya tiyan, bangod sini ginbuligan sini sang duty desk officer kag jailer nga si Chief Master Saint Pastor Antonio Silahis nga makahigda sa salsalon nga pulungkuan sa labi sang police station antes ini nagtawag sa City Health Office. Sa nagbalik na si Silahis, nagikan sa City Health Office, wala na si Ocaña sa pulungkuan kag nagpalagyo na. Si Ocaña nga ginakabig most wanted personality sa Mandawi City, Cebu, ang naaresto sang Abril 23 paagi sa warrant of arrest sa kaso nga rape. Kag sa ito ng katapusan nga balita, ginalantaw nga 11 hanay. Kag may kang tanan sa illegal nga droga ang motibo sa paglutang patay sa isa ka 42 anyos nga drug surrendery sa Banwa sang Kawayan. Sunod kay Police Major Roberto Endiape, hepe sang Kawayan Municipal Police Station, nagapungko sa isa ka waiting shed kaupo ng iban pang mga pumuluyo ang biktima nga si Raymond Borneo, residente sang barangay Mambugsay, Kawayan, sang nagpundo ang tricycle nga ginasakyan sang suspetsado nga si Jesse Jan Zamora, residente sang Kabangkalan, nga ginakabig nga high value individual ako na HVI sang Kabangkalan City Police Station. Suno kay Endiape, hinali lamang nga ginlutang ni Zamora si Borneo kag ginaigo ini sa dughan kay nagkalain-lain nga bahin sang lawas nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Na-recover sa lugar ang isa ka baseo sang caliber 45 pistol. Suno sa hepe, ang biktima ang yara man sa drug watch list sang Kawayan Municipal Police Station kag makapila na ka beses nga natukhang apang wala ini nagapakigbahin sa rehabilitation community-based. May kaso man ini nga paglapa sa Republic Act 10591 ako ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act sa karon at large si Zamora kaya nagapadayon pa ang hot pursuit operation sa mga kapulisan. Ginalantaw naman sa mga otoridad nga 11 hanay kag may kantanan sa illegal nga droga ang motibo sang krimen. Ining biktima lang isa ka drug surrendery may previous isa nga case sa RA 10591 or illegal possession of firearms. Then, ang suspect naman, high value target individual sa Kabangkalan City. Isa sa mga natanaw naton nga ang gulong posibleng drug-related ang insidente. Kaya sila laman ang involved. Ang kabayan sa pagpahayag ni Police Major Roberto Endiape, ang hepe sa Kawayan Municipal Police Station. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sang hapon. Kagamuyad to mga kabombo nga mo niya mapagdulong sa inyo sa mga panibag o mainit yan nagabagang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Webes, Patsa 12 sa bulan sang Mayo sinitog 2022. Kagantes kita magtako paton danay panumbalika ng aton nga mga headlines. Mga manunudlo sa Bacolod, nagalaom sang pinakamaayo sa DepEd sa pagpungko ni Presumptive Vice President Sara Duterte bilang sekretary. Public school teachers sa syudad, nagalaom nga matuma na ang promisa sa ilang nga saka sa sweldo. Kampo ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez, magarespeto kay Mayor Linardia kung mag-file ni sang electoral protest. Traffic enforcers sa Bacolod, maga-duty pa tubtob sa Hunyo 30. Honorarium sa mga manunudlo nga nagserbe bilang electoral board, iga-release sa sulod sang 15 kaadlaw matapos ang eleksyon. Preso sa Talisay City Police Station, nakapalagyo, wala pa nadakpan, liwat. Kagamuyad to nga aton nga mga headlines. Karon standby na kita sa aton masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kag makaupo naman naton si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan, kami nyo nang intag balita. Bombo Lianizil Minardo. Kag Bombo Zaudi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Kag karon sa aton naman nga Bombo News Analysis nga padala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo pagkatapos sang eleksyon.
Natapos na ang nasyonal kag lokal nga eleksyon. Ang mga tawo tapos na sa pagdesisyon. Ginpili ang tawo nga ila mga nauyon. Ginbutar sa nagakaangay nga posisyon. Sa paglipas ang butuhay, mayara may nalipay, ang pamatyag nagsulhay, nagtawhay ang barangay. May ara man nagbakho, hindi mabaton ang natabo, napaslawan ang ila buko, mamuno sa ila pumuluyo. Sa pagtapos ang eleksyon, lain-lain ang mga sitwasyon. May naghugot nga relasyon, may naglainay nga balatyagon. May pamilya nga naghulugpong, agod sa himata magunong. Mayara wala nagatulukay tadlong, lalisanay sa nahamutan, pakigbato ang kinamatarong. Sa paglipas na sang buluhaton, padayon na sa obligasyon, kalimtan ang malain nga aktwasyon, isulong ang kayuhan naton. Ang away politika dira na lang hasta, hindi pag-iukot ang buot kag partida, pariho man lang ang tuyo kag kinaiya, ang magserbisyo sa aton banwa. Liwat nga maghugpong kag magpakalinong, ang tanan maghirupay kag magtarong, at tubangon ang nagapadulong, palangga sa pungsod itibong. Manginaktibo sa paghimanwa, magbuligay ang tagsa-tagsa, kauswagan ang punteriya, magpangabuhi sa hamungaya. Ang ini nga pangunahuna ang pananaawan ng ginpadala ni Joseph Arnido, Sangbago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na